Nagalaum ang Iloilo Cityhealth Office sa CHO ng hindi na madugangan pa ang numero sa mga napatay bangod sa dengue sa syudad antes matapos ang tuig. Suno kay Dr. Annabel Tang, head ng Iloilo Cityhealth Office, nga humalin sang Enero tubtub subong nagapabilin nga anom sa gihapon ang patay sa dengue sa syudad. Dugang pasa na tungdan nga nangin epektibo ang kampanya sa ilatlatapan batok dengue paagi sa mga clean-up drives, misting kag information dissemination. Sa piyak nga bahin amat-amat naman sa karon nga nagadubo na ang kaso sang dengue sa syudad. Samtang report nagikan sa Iloilo City ni Siga K5, Jenny Kauyon ang sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.